Van nga may sakay nga 16 ka persona nahulog sa pil-as sa barangay Maliaw, Leon, Iloilo. Sa lakyan, nadulaan sang preno sunod sa kapulisan. Si John Sala nakatuto. Nangin mabudlay ang ginpatigay nga rescue operation agad nga makuha ang mga biktima nga sakay sa van nga nahulog sa pil-as sa barangay Maliaw, Leon, Iloilo kahapon sang hapon. Sa sining nga video makita ng pagtinguhan sa mga rescuer nga mapasaka ang mga biktima halin sa ginhulugan sang van nga masobra 20 metros ang kadalumon halin sa highway. Siguro kung wala nagsangit sa kawayan, mabudlayan kita kay dalom pa to katama sa dalom pagit. Naglisi-lisi ni ang close ban nga ni some while nagapadulog. So ang suspected sir is nga nadulaan sang brake. 16 tanan ka mga persona ang sakay sang van nga gilayon man nga ginpangdala sa mga ospital. Sa karon 7 pa sa mga ini ang padayon nga ginabulong sa mga ospital bangod sa mga naagom nga samada. Halin sa team building activity ang mga biktima lunsay mga empleyado sang isa ka kompanya. Gintinguhan sang news team nga makuhaan sang bahin ang tagdumalahan sang kompanya sa mga biktima apang wala sang may nag-atubang sa news team. Suno sa kapulisan, accident prone ang lugar. Gani ginapahanom duma mga motorista nga maghalong giid kung maglabay sa lugar. Maginahinay lang sang pagpadulog and then i-check nila ang ilablo bagets no, ang aton nga brake, light, oil, water, air, tire and self no para at least safe kita sa aton nga pagbiyahe. Upod kay Hans Disharto, John Sala. 1 Western Visayas.